pag-alay mo ng oras Sagang di kumukupas at ngiting nakakalunas. Kung gusto mo akong ligawan, huwag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mamadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maluga. Naman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang panghihinaan kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perfecto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Di mo alam na darama ko tuwing ika'y naglalangas ng loob mo. Nakikita ko baka tuluyan na akong mahulog sa iyo. Puso ko'y mapipitas mo lamang kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maluga. Yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang panghihinaan kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan sumuko, may pag-asa ka naman kung tunay nga naman na gusto mo ako. Nahulog ka na ba with this song? Beautiful one coming from Francis Lazatin Jr. Kung Gusto Mo Ako, eksklusibo dito sa Bomba Radio Philippines. 23 minutos na makalipas ng alas 2 and it's time to give you our first story sa Siningang Hapon. This came from Lolo Erning, and si Lolo Erning Galining at inag-interview hon dito sa Siningang Saturday. Lolo Erning, makontak ako sa imo ha. I just got your number. Sige. And the letter says, Dearest Inday Regine. Una sa tanan, maayong hapon gid sa imo kag sa imo mga maukod nga mga pumalasakop kag sumalakdag sa imo programa nga kahapon lamang. Ako gali si Lolo Erning, isa mo man ka maukod nga tagpalamati sa imo nga programa kag sang inyo estasyon nga amo ang Bombo Radio. Ining ako ning istorya natabo madugay na nga panahon. Siguro sa 1970 pa, sang bag-o pa lang ang amon nga bulutuan. Ini siguro makabigtaman nga istorya sang kabalaslan sang isa ka tawo nga nagatan-aw man sang ginhimo sang isa ka tinuga nga nakabulig sa iya kag halos bilog niya nga pamilya. Ini nga tawo nagapangabuhi bilang lagwertiro kon aga kag manugbaligya sang banana barbecue kon matapos ang iya nga paglagwerta. Siguro may nakita sa iya nga isa ka potential. Gani ginatagan siya sang kahigayunan nga makaasenso sa iya nga pangabuhi. Ang ginsuguran sini amo ining natabo. Sang pagkitaay nila sang isa ka adlaw. Namangkot ining manager gali sang isa ka soft drink company dira sa Mayharo. Gusto mong magtrabaho bilang security guard? Ginsabat niya ini sang, Sir, hindi po ako nakatapos ng high school. Uy,
gamay pamuyayaw, hindi tani mabasa ha. Tas, anyway, blank, gumawa ka ng paraan. Hambal sa iya. Natabuan karon nga sa amon eskwelahan, ako ang nagapanghimo sa mga diploma sa amon nga graduates. Gani, nagpalapit ini siya sa akon. Sa malipot nga sugilanon, nakasulod ini siya bilang isa ka security guard, kagamuman ang ginsuguran sang amon pagkumarihay. Kaysa pagkabata, asang ilaagot nga bata, ginayo niya ako nga mangin maninoy sa iya sini nga bunyag. Pagkaligad sa napulo ka tuig, nga amon nga pagkumparihay, nagsipakay kami sang landas, tungod ginasign ako sa amon nga extension school, kag dito man kami nagsaylo sang puluyan. Ang iya siniuna nga ginubrahan, naibalaoan ko sang ulihi, nga ginbakal pagid sang ila ka kompetensya nga kompanya, kag pati sila nga mga trabahante na dalaman. Sa dong year 2000, na aksidente ako. Nagsuffer ako second degree burns sa akon halos katunga nga lawas. Igo ako nakabalik sa serbisyo tuig 2001. Natabuan karon nga nakabalik ako sa amon nga mother school kag nakapamasyar ako sa balay sining akon nga kumpare. Siguro ang iya asawa hindi gidman o waay gidman malipat sang akon ginhimo sa ila. Ginhakos niya ako nga nagahilibion. Nahibaloan nila kung ano ang natabo sa akon. Gani, nagbalos man sila sa akon. Halos ang tanan nila nga mga kabataan, professionals na. Kagang isa na ka-therapist nga nagbuligid sa akon kahimtangan. Sa pagbalik ko sa serbisyo, ginadulong lang ako sa isa ka tricycle driver. Kag ginalakat ko lang ang halos 60 meters pasulod, kay hindi kasulod ang salakyan. Nagagamit na ako sang saklay o kung hindi gani tungkod. I thought of myself as an inutil. So, I changed my attitude. I gave up my crutches and walked. Later on, I gave my crutches to my former teacher who suffered from a stroke. I continued teaching and when my wife was promoted to principal 4, I retired. I was only 63 years old then. My wife even died ahead of me. She died in January 2011. Now, thanks to God, I am alive and kicking at 82. Last January 24, 2020, I received the 10K offered by our city government. To end this, when I woke up this morning, I asked myself, what is life about? I found answers in my very own room. The fan said, electric fan, be cool. The roof said, aim high. The window said, see the world. The clock said, every minute is precious. The mirror said, reflect before you act. The calendar said, be updated. The door said, push hard for your goal. The floor said, kneel down and pray and be thankful for everything. Tub-tub na lamang diri anay inday. Actually, may pila pagid ako ka mga nasulat na. O galing, gusto ko nga kung ipadala ko ini sa imo, may iulayhon pagid ako nga ulubrahon. So thank you very much. Good luck and God bless and good health. Lola Erning, Sangharo, Iloilo City. Nagpause ako gamay kay Timay for my eyes only diri no. Ngagin apid sa aton si Lola Erning. O Lola Erning, I got your number and makontak ako sa imo ha anytime within today. Thank you kid. Kanami sang imo gibilin diri sa amon. I love it.
Namigid mo, no, nga you said when you woke up, what is life all about? And may mga sabat sa imo dira mismo sa imo nga kaugalingon nga kwarto. Ti ang electric fan nagsiling, be cool. Ang atop naghambal, aim high. Ang bintana nagsiling, see the world. Ang clock naghambal, every minute is precious. Kag ang salamin nagsiling, reflect before you act. Ang kalendaryo naghambal, be updated. Kag ang puwertahan naghambal, push hard for your goal. Ang salog nagsiling, kneel down and pray and be thankful for everything. Kanami, no? Duwago naman ni siya, pero it's full of inspirations, full of motivations. And inigid siguro, no? Ang imong nga guide sa imong pagpangabuhi, you can do so much. And life is too short. Kung magmukmuk ka lang dira sa higad, wala ka man socialize, nag-istorya sa iba nga mga tao, you are lost in your own world. The world is too big to explore and see the beauty of it. Even just the beauty of nature. Gani, no? We have to enjoy life to the fullest, and we often hear that, do ka cliche man, no? Pero it's really very true. Umalagi lang kita sa sining nga kalibutan. So ano dapat ang aton nga mga giya, ano dapat ang aton nga mga ginalantaw, no? As we live here on earth. Ara lang ang sabat sa mga butang nga ara sa aton nga palibot, and even sa sulod lang sa aton nga kwarto. Be updated, push hard for your goal, reflect before you or kneel down and pray. Okay, reflect before you act. Every minute is precious. Aim high, be cool. Simple lang, no? Pero kung ang kada isa nga ini aton gid nga i-practice, aton gid nga i-apply sa aton nga pagpangabuhi, our world becomes so beautiful and our life becomes so meaningful. Thank you so much gid sa imo Lolo Erning at 82, ha? As in, very active pa. Kag naka-receive na siya sang iyang 10K. Being an octogenarian. Sige, thank you so much, Gid. Sa iban mo pang mga istorya, feel free na ipadala lang diri sa KLP. Salamat, Gid. 2:33 ang aton nga oras. Magabalik ang KLP pagkatapos lang, Gid, sa pinaka-importante nga mga pahanamdom. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga studio winners. Ako si Risa Joy Pastrana, sa Barangay Custilo, La Paz, Iloilo City. 3,000 pesos nga cash ang ako nadagan. Kag-ari tipon ko, 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos nga cash. Silver Swan Soy Sauce, ang proof of Porsig nga gingamit ko. Gamiton ko ini pakay sang school supplies sang 3 ko kakabataan nga nag-iswila na. Pero kulang pagit ang ila school supply. Bangod wala na git ako sang kwarta nga ibakal. Dako git ang ako salamat sa mga product sponsors kag sa Bombo Radio sa wala untat nga pagsuporta sa mga promo. Basta radyo, Bombo. Star FM is all for you. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan. Second story natin sa sining hapon is from Deo sang Pototan. Hello, Deo. Good afternoon din sa imo. My dearest, Inday Regine. Good afternoon everyone sa tanan nga staff sa Bobo Radio Philippines, kag syempre sa mga avid listeners and KLP lovers, and most especially sa imo Inday sang kahapon lamang program. Inday, na-inspire naman ako nga mag-share sa akon nga unforgettable memories nga hindi ko gid makalimutan nga na-experience sa aking buhay. That was September 2017, 6 years ago na ang nakalipas. Napagkasunduan namin sadto nga mag-tour. So ang napili namon nga place kung diin kami malagaw, amo ang Korea. Inday, umpisahan ko na ang story para nga makarelate ang mga listeners ng kahapon lamang program. Abi mo, Inday, ang motivation namon nga magbarkada nga at least twice a year may makaduan gid kami nga lugar somewhere dito lang sa Philippines. May coordinator kami. Siya na ang bahala lahat. Plane tickets, accommodation sa hotel, mga needs. Siya na ang nag-prepare. Tapos, magbayad lang kami. Full payment before nga maglakat. Ang food, equal sharing gid tanan. Bisan sa restaurant o kung sa karinderya gani kami, kung pihikan ka sa pagkaon, bahala ka. Magutuman ikaw. Inday, intact kami nga pulo sa amon nga barkada. But because hindi available ang manpower sa amon nga work, because of inavailability of manpower sa amon work,
Okay, so kulang ang mga workers, in short. Kulang ang mga workers nga mag-duty. T7 lang ang nag-decide nga magkuha sang visa application. So inday, ang sisters ang amon nga barkada sa Manila. Sa Manila nag-work. Siya ang nag-process ng amon nga papers sa agency. Kay kompleto naman, nag-ask sang payment ang agency, 15,000 kada isa. So mudasig man kami nga magpadala sang kwarta. Inday, excited gid takon nga makarating sa Korea. Ewan ko ba? Wala magsulod sa akon kaisipan nga maaaring ma-deny. Kampante ako kay syempre, na-comply ko naman ang tanan nga requirements. Hambal sa amon, hulaton lang ang result sang visa application. Abaw, inday, nag-call ang sister sang amon barkada. Ara na daw ang result, kag may ara nga mga na-deny. Uy, sad to say, nakibot gitakon. Ti imagine, out of 7 applicants, 3 lang gid ang na-approve. Tapos ang 4 tana na-deny. So ang 3 sa Bacolod, syempre naglain man ila buot Ako tana, wayang balambal hipos lang ako, no comment. Pag-receive ko sang brown envelope, kinuha ko dayo ng passport. May naka-stapler nga papel, checklist, denied ang visa application. Naka-encircle sang red ink. Nakasulat, you failed to qualify to the visa category that you have applied for. Ay hala, ganun lang gali kabilis? Thank you lang ang 15,000? Inday, wala ako gin-cancel ang ako nga plane ticket. Sumakay man ako sa pag-alis diri sa Iloilo City. Ang masaklap, kay hasta lang takon sa Naiya Airport. Abi mo, Inday, nagtulo gid ang luha ko. Kay nag-promise takon sa self ko na need kong makalabas ng Pilipinas before sang akon retirement. Tumuloy na lang ako sa Laguna, sa house ng pamangkin ko. Ako man ang nagpa-eskwela sa iya sa college. Sa Pag-ibig Laguna branch siya nag-work, assigned sa loan department. Inday, way ako kahibalo, nga may plano gali sila nga magutod, nga seaman. Ginpa-eskwela ko man, chief engineer na siya. Nagpanaog na gali sa barko, masobra pa lang 1 week. Kung mag-abot ko no ako, halin sa Iloilo, mamasyar ko no kami sa Tagaytay, kay is-surprise nila ako. Hambal kay nablos ko, auntie. Malagaw kita buwas sa Tagaytay. Sabat ko naman, ay, kabudlay bala magkadto dito kung wala ka sa salakyan. Hambal niya, may ara Di matulog na kita. So, kinabukasan, early pa ko nagbugtaw. Kay ang plano ko, mapadulong lang sa Guadalupe, sa Makati, sa house ng akon cousin. Kay ang istoryahanay namon, siya ang madulong sa akon sa airport kung magpauli ako sa Iloilo City. Abaw, Inday. Minanuktok sa portahan. Hambal ko, ay, may bisita gali ka mo? May tawo sa gwa. Sus, nakibot ako. Nagsulod ang hinablos ko nga seaman, karga ang 5 months old niya nga anak, diretso sa akon sabak. Wala na ako sang mahimo, kundi hawakan ang bata, kay basi mahulog, kay wala man maghibi sa akon, samtang nga ginakarga ko. Inday, to make my long story short, meron kaming misunderstanding sa akon hinablos nga seaman, since 2009 na wala kami communication, bisan magbakasyon siya sa Iloilo City. Way siya gakadto sa akon, kay natahap nga makipagkita sa akon. Abi mo, Inday, may attitude ako nga kung nagasunggod ako sa isa ka tawo, bisan sige imo hambal sa akon atubang, wala gid ikaw mabatian nga sabat. Ihambal niya, daw tanga siya nga nagaistorya sa hangin. Inday, wala kami natuloy sa Tagaytay. Kaya hambal ko, pila naman ko da ka beses nga nakakadto,
Kung gusto nyo, kamo na lang. Hindi man sila, kung hindi ako nila upod. So nag-request ako nga idulong ako sa Baclaran Church kay masimba kag manovena ako sa Mother of Perpetual Help kag maglight sang candle sa kay Senior Santo Niño. Inday, ang surprise niya gali, i-road trip ako sa iya nga brand new car sa Tagaytay. Oy. Pero bisan ano nga pilit niya, why gid ako nagpasugot. Inday, sa almost 8 years nga wala kami communication, pagkitaay namon nga duha, ay sa isang kisap mata lang, daw tubig nga dumaloy sa aking kaisipan na wala lahat ang kinikim-kim kong sama ng loob. Siguro panahon na gid man niya para nga mag-reconcile kami kagkalimtan na ang mga malain nga mga memories nga natabo sa amon kabuhi. So inday, why man ako nadayon sa Korea, pero malipayon ako kay may mas mahalaga pagali nga mangyayari nga hindi ko inaasahan sa aking pagbakasyon sa Manila. Thank you so much kay Lord Jesus. Finally, nagkaayos gid man ang amon magulong pamilya sa mahabang panahon. Inday, natapos na ang 5 days nga vacation leave ko. Adlaw sang Domingo ang flight ko balik sa Iloilo City. Kaupod ko man ang mga barkada ko nga halin sa Korea. Abaw ang mga ngiti abot sa tenga pagkakita nila sa akin sa airport. Nagihom man ako, siguro hindi ako pinayagan ni Lord na mag-travel to Korea kay may dapat pagali akong ayusin para mabuo ang amon nga pamilya. The following day, back to work na ako. Pagkakita nila sa akon, ang bal nila, Ma'am, nagpa-Korea, ikaw gali? Grabe, sikreto lang ba? Ti, may pasalubong kami dyan? Smile lang ako kag magsabat. Oo, pag off-duty natin mamaya, ititreat ko kayo sa dinner. Kay i-share ko man sa inyo ang na-experience ko sa Korea. Wow, excited sila. Abi mo inday, kung maglagaw kami, sikreto. Waay isang nakabalo. Makibot sila, back to work na kami. So samtang nga nagkakaon kami, nag-inistoryahanay. Nga ako nga dapat, no, nag-istorya na ako nga ti dapat 7 kami nga malakat, but sad to say, 3 lang ang approved, kag 4 kami ang denied. Inday, sometimes, hindi man manami, no, kung silent type ang imo nga behavior. Dapat maghambal man. Kung may nalainan ikaw sang buot, i-voice out para maman-ananda. Abi mo inday, akon batasan, nagapakuribong takon sa binit. Ti masalaan pa nga buang, kag kulang-kulang, kay Pebrero 1 bay, hamak mo ina. Pero ako man ang inaasahan sang tanan. In life, I have made a lot of mistakes and I have felt a lot of pain. But mistakes make me wiser and pain makes me stronger. Tubtob na lang diri ang akong malawig nga kasaysayan sa kabuhi. Pasensya gid inday, nakapoy ikaw sang basa. Tani ma-inspire kag nag-enjoy man ang mga listeners and KLP lovers sang programang kahapon lamang na kinagigiliwan sang tanan. Please, correction is under your care. And P.S. Inday, gapati ka man sa kasabihan, silence is a double-edged weapon. Pag tahimik ka, duwag ka, o kung nakadistract ka ng enemy. Be careful with silence. You don't know what it is until it is broken. I believe that everything happens for a reason. People change so that you can learn to let go. Things go wrong so that you appreciate them. When they're right, you believe lies so you can eventually learn to trust no one but yourself. And sometimes good things fall apart so better things can fall together. May God take care of all our needs, touch our life with contentment, and bless our heart with love and faith.
Thank you so much for reading my letter. And I keep safe, good health, and more power. God bless your avid listener, Deo Sangputotan. Yes, Deo, everything happens for a reason. At least I am very happy, no? Na-read mo ang mga logic, the reasons behind. Diba? Most of the time, the Lord works in mysterious ways. Gusto mo dito sa Korea, gusto mo nga magpamasyar dito sa Korea, but that is not the plan of the Lord para sa imo. Ginawiran niya ikaw diri, nga hindi ikaw makalakat, but the quiet, stubborn girl that you are. Nga daw, hindi mo pa ma-accept, no? Nga tina-deny ka imuya, tapos 3 lang to sila ang na-approve. So, bisan hindi ikaw makagwa, pero ginsakyan mo gid, no? Ang flight, nga supposedly, from Manila, or from Iloilo to Manila, and then Manila to Korea, so hanggang Manila ka lang nga galing. And then, naisipan mo nga ti mo ma-share ka to sa balay sang imong nga hinablos. Grabe, 8 years? 8 years? Wala ka muna sinapakanay. So, amo na gali ang reason nga wala ikaw na approve kay didto kaluyag dalon ni Lord para nga once and for all makareconcile na kamo sa imong mga hinablos, makareconcile na kamo sa inyong family nga siling mo, no? Daw quite turbulent ang inyong family. Kay ikaw gid nga daan, ka super sensitive gali sa imo. Budlay kaya gali akon magsunggod, tinuig, hindi kaya manapak. May poshipos ka lang, bisan gini istorya ka na, hindi ka gid magsabat-sabat, uy kabudlay bala sina. Hindi ba? Communication is very important para nga ang isa ka relationship mas strengthen. Kung may mga conflicts nga mag-arise, kung may mga crisis, amo gani na, no? Mga world leaders naton gapong kuanay gid na iya para nga maistoryahan sa table ano ang dapat nga himuon para nga ma-resolve ang anuman nga konflikto dira. So, that it's not, no? A good way para nga ma-resolve ninyo ang inyong conflict sa inyong family, kay ti ikaw you resort to silent bali nga atake sang tanan. Silent movie ka na lang daya forever, for as long as ga-harbor ka pa sang lain nga buot sa mga tao or mga miyembro sang inyong family. So kanami gid kay Lord, no? Wala igid kay ginsugtan nga makalakat dito sa Korea kay gusto niya isettle mo gid anay ang inyong rifts sang inyong pila ka mga family members. Grabe, 8 years so ay kay mo panapak. Grabe. But anyway, that's so very humble for them, no? Nga mag-approach sa imo and to the point nga nagplano gid sila para nga i-surprise ikaw, liyag kanila nga ilagaw. Kasi siguro, no, in gratitude sa tanan-tanan nga mga nahimo mo sa ila, and siguro para nga maumpawan ka man they're trying to reach out sa imo. That's their way of saying, auntie, tama na. Mangin okay na kita. Kung ano man tong nagliligad, tama na to. Pabayin na lang, patawaran na lang kami, pinatawaray na lang kita. So, amo to, no? Nga ti, nagpreparar gud sila sa amo to nga surprise, pero ti ikaw, wala ko dyan nagpasugot. Iway ka kasakay sa brand new car sang imong hinablos. Grabe. Kinahanglan, ha? As we age, dapat ang pagiging mapagpakumbaba, humility, i-learn yun din natin. We have to learn to humble ourselves and at the same time, be forgiving. These are 2 things, no? Nga, importante gid katama sa ato nga pagpangabuhi. Ang mangin humble and mangin very, very forgiving. Well, thank you so much, kids, sa imo, Deo. Mas better ang life, hindi bala? Nga okay ang imo nga relationship, especially kung miyembro na gid sang imo nga family, no? Ang imo nga naka-conflict sang una,
mas manami gidya. Friend mo lang gani, dalalain ka. How much more kung miyembro sa imo nga family? So, gusto gito yan ni Lord, no? Nga makakilitanay ka mo, para nga makareconcile ka mo. Ti may apo ka na gali dito, paano ka pa na makapangindi? Gindukol na sa imo ang imo nga apo. Ti pangindian mo ang isa ka anghel, masinupladda ka pa sa isa ka angel. Nami man ang strategy niya, no? Sa imo nga hinablos. But anyway, everything all went well. Kag amugid man na yan siguro, no? Nakabase sa mga plano ni Lord para sa imo nga family members, and you went home nga hindi nagawa galain ng imo nga buot nga wala ka nakalakat sa Korea because you understood nga ti amo niya gali ang luyag ni Lord nga unahon mo gid nga himuon ang lugar nga unahon mo man nga kadtuan para i-resolve na ang madugay na katama nga conflict. So, I'm sure happy kagid katama nga amo sina ang nadangtan sang tanan. Ang Korea will be given to you in God's perfect time. I believe so. Maraming salamat sa imo, Deo, for sharing with us your beautiful stories sa sininga semana. Oras naton, it is now 4 minutes before 3 o'clock. Magabalik ang KLP. Pagkatapos lang gid sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome. Paliog lang gid, be alert. Alert ikaw dira, kapti ang imong cellphone because right after nga makababay ako sa sining hapon tawagan ko gid ikaw sa gilayon. Liog lang ko ha. Pagkaring sa imong cellphone sabta dayon. Lola ang paring ang imong story, buwas ko na ini nga basahon. Alright? Kag sa inyo dira mga kabombo, nagapasalamat gid ako sa inyo liwat nga pagapod sa akon kag sa mga istorya nga inyo ginapalabot diri sa kahapon lamang program. Sa liwat nagahulat ako sa inyo mga stories kag ipadala nyo lang ina i-email para mas mahapos sa inyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat na kag isend sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Well, balikay kita liwat, boss. Thank you so much. Friday na kita, boss. Bow, dasig lang gid. Ang mga inadlaw. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.